may aga mga kabumbo no. Ako gali si si barangay captain sa barangay Lamtukan Renante Kadayday. So sa pamangkot nga kung damo ang aksidente sini nga area, siguro damo-damo na gid sir kay may mga motorista kung kisabay ang dulhugon da laba mo lawig. Ga sa kalawigon niya siguro sir ara siguro sa mga hindi manaog sa 300 meters ang ina nga dulhugon. Mga pila na kabilog nga recorded naton nga na aksidente for the past ang mga pagpungko sa pagsugod gid nga na-concrete ni siya ara siguro sa mga lapit pulo na gid Pero first time pa ni nga nakalambot sa di kay ang ibanda nga mga aksidente kung kinahulog naman sa kanal mo ang ila unit na ini kagahapon so subo man rekta gidya rekta niya manggidi. Okay. Kap bali diri nga lugar nga wala iya sa mga ni somehow pundugay damo na nga mga naga aksidente nga wala iya sang signages dira. Actually may signages kami na butang dito nga slow down sa babaw sir pero bisan butang ta signages basta break na gid ang malus break na gid hindi na gid nato na siya yung mga kapugong. So ang aton lang gid guro sini hangyo ko lang gid sa mga drivers halong lang gid ta plus ikaduha dapat pag mag-approach ta sa tawag nga lawig nga dulhugon check ta na i-brake ta tapos luger kung may mo kay para ini ma-pressure ang kwan ang paglapak ta ka preno kay kung kisabay kung sige talapak ka preno ang brake drum ta gainit so pag init niya sina hindi na naiya kayo magkapit sa tawag ta nga brake shoe niya o kung brake pad kaya muna nga kung kisa bisan kami gambal mangid kami nga pag alambot ni damping nga magdulog kamo hina kay na lapit ni sa boundary sa Bilyasol mong kagalamtukan ang usually nga madisgrasya di sir hindi sunado ang dalan amo na lang gani sini bisan kami kahangyo kami sa national government nga may ara kami nakita bala nga dako kun nga pwede nga malikawan ta actually 4 lanes nimo kay national highway ni kay sa unahan gamay ni mga 100 meters halin di sa nadiskrasyahan 4 lanes na da mo di basi kun mahingagaw na ni at least mapatay-patay man gawa makuha nang atong blind curve bla di kun may luspectus break dako mapanunutan niya bla kay ni tulin lang nimo ang kuan ang sa subong so national highway man ni nga kuan sa mga DP dapat ni hangyo lang kami sa barangay council nga basi man maghihot ani sa madali nga panahon.